Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Kinsay ka mga stall sa Manukan Country ang ipasaradaan bangod wala makabayad sa utang. Nangintensyonado ang sitwasyon dito, kainasang aga. May report sa Nico Delfin. Nakibot na lang ang pila ka mga customer sang sirado na ang pila ka mga stall sa Manukan Country kainasang aga. Kinse tanan naging pasiradaan sang City Legal Enforcement Unit matapos wala makabayad sang ilang nga utang sa syudad ang mga tag-iya sa gintalana nga deadline. Si Bernadette Posadas, 19 na katuig nga nagabaligya sa Manukan, kag wala siya maguna-una nga mapasirada ng iya kalanan. Sa 600,000 pesos niya nga utang, 30,000 ang iya nabayad. Ay lang umayo ni ang negosyo di kay. Damo na nga daan ko pitin siya. Wala pa man kalabot siya nga stall ang enforcement team, naghingagaw na si Posadas kadto sa Bacolod City Government Center para magbayad. Pila sa iya mga kaupdanan nga mga stall owners, wala naman na pungga ng kaakig samtang ginasiradaan kag ginabutangan sang higot ang atubangan sang ilang baligyaan agod hindi na makasulod pa ang ilang mga customer. Mga pangayaw ka mo di. Ano ba sa mga boto? Ang boto sa naman na wala punas, wala patawad! Sa bugid sinong bala madulaan sa pangabuyan, nagagolpyada lang. Pinadicade na mo na. Maayo lang kami. Sige. Para makabalik lang basta lang Sige. Suno kay Ray Dimisana, team leader sa enforcement unit, nahatag na sang syudad ang tanan niya konsiderasyon para sa mga stall owners sang Manukan. Makaduwa naman gani ka beses nga na-condone ang penalty sa ilang nga utang. Ano gay man nga konsiderasyon niya? Ang konsiderasyon niya, that's why gani nagdako na siya. Ang amount tungod sa konsiderasyon. Hindi lang sang subong. Hindi lang sang subong. Nabalaan naman na nila. Nga ang konsiderasyon is not only sa sining administrasyon. Ginhatag na yan prior pa. May 3 nang nakabayad sa ilang nga utang sa syudad kag hilway nga nakapadayon sa pagnegosyo. Nalakip diring pamilya Lim sang Nene Lim, Lions Park nga ginapanagihan ni Geraldine Tan kag Nicoles sang pamilya Tabakog. Sir, fully paid, sir? Yes, wala utang. Sige. Asa ba lang pa pandemic? Para wala mo na Wala, susulihi eh. Magbago ang administrasyon kung daan naman manjapon. Nagpadayon man sa pag-operate ang Aidas Manukan, Veles, Nenas Betuan kag Umbaw nga wala naman sang utang sa syudad. Masobra pa sa 7 million pesos ang kabilugan nga utang sa mga vendors sa Manukan Country. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.